Sa number 6 taxi driver nga nag-U-turn sa flyover, gin-isyuhan na sang citation ticket. Na-locate na sa Bacolod Traffic Authority Office ang taxi driver nga nag-U-turn sa ibabaw sa flyover sa Magsaysay, Araneta, syudad sa Bacolod, kag nag-viral sa social media. Suno kay Jose Antonio Robelio, ang deputy sang Bitaw, na isyuhan sang ticket kaina sang aga ang taxi driver angot sa pagsupak sa traffic signs nga may multa nga 100 pesos kag reckless driving nga may multa tanan nga 200 pesos base sa ordinansa. Suno kay Robelio, may nagpalabot sa iya sang viral video pero wala gila yun malocate tubtub nga nagpakig-angot ini sa LTFRB. Nagpangayo sang pasalo ang taxi driver nga isa ka senior citizen matapos ang ginalegar nagpangabay ang iya pasahero nga mapahospital. Rason nga nag-U-turn ini sa ibabaw nga bahin sang flyover. Nagpangabay si Robelio sa mga netizen nga padayon nga i-report ang mga motorista nga makit-an nga may violasyon sa traffic rules kag magpadala sang video bilang ebidensya.